The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Analytical, fearless comment. Action Firing Line. Action Firing Line. 56 minutos nakaligad sa atak ng alas 6 Action Radio Philippine Standard Time. Salamat mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas. Welcome sa isa naman kay edisyon sa inyo sa nga palatuntunan. Action Firing Line. Action na firing line. Yari kita sa isa ka maulanon kag mabagyuhon ka edisyon sa inyo sa nga palatuntunan. Katapusan nga Lunes ini sa bulan sang Setyembre tuig 2022. Pantay sarado subong ang dalagan sang super typhoon nga si Karding nga naggabili na sang kahalitan sa madabo-dabo nga lugar diri sa pungsod sang Pilipinas. Action Firing Line. Firing Line. Kung isipon tabo ni sang ika-11 nga bagyo nga naglaslas diri sa pungsod sang Pilipinas subong nga tuig. Ano bala ang latest nga monitoring sa ato sa nga PDMPD? DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Ibalaunta pagi kay Action Gun na Republika. Di nabala si Karding. Action Gun, mayong gabi, please gabihin. Mayong gabi, Action Mar. Mayong gabi sa aton mga listeners. Ari, ihatag naton updates sa kay Bagyong Karding, no? Aha. Typhoon pa rin sa Japon ang classification, no, si Karding, no, as category 4. Amat siya nagbaskog, nagagiho ini siya sa pakadto sa West Philippine Sea. Naglampuwas na siya sa landmass sa Zambales kag Bataan, Action Mar, no. Dason ari na siya sa Baybayon sa Dagupan City sa Pangasinan. 15.9 degrees north, 116.4 degrees east. Ang kalayoon niya 425 kilometers west of Dagupan City sa Pangasinan. May dala ini siya kabaskugon nga hangin, 140 km per hora. Nagamadlos siyang masobra sa 130 km per hora. Ang iya dalagan ni pa nakatungdan sa sulod sang 30 km per hora. Nagdasig-dasig siya. Kag for the next 12-hour forecast karon sa kagahon, ara siya sa 680 kilometros nakatungdan sang Dagupan City, Pangasinan. Na siya sang par, no? Ini gabi magnuguwa na siya. Kag sa next 24-hour forecast, alas 2 buwas sa ugdo. Aran na siya 900 kilometers west of Central Luzon. So, palayo na siya. Outside na siya sa par. Ang epekto ya lang ni, inansi ang southwest monsoon ang pulupugada ya, ang ikog-ikog, no? Maka batyag matagyapon sa maulanon nga timpo. Base karon sa gabi ubwas sa kagahon. Kag diri sa aton sa Western Visayas, ang Negros Occidental, na lakip kita diri sa mga lugar, no, sa Metro Manila, Pangasinan, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Occidental, Mindoro, kag diri sa aton sa Western Visayas. Ang aton nga tiyempo magalumon sa gihapon ng aton kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanagob halin sa southwest monsoon sa gihapon, kag sa trough o kon extended elongation ni Typhoon Karding. Ang maulano ng mga tiyempo ara sa Palawan, no? Southwest monsoon man gihapon ang ginahalinan niya sini kag trough sang extended elongation ni Typhoon Karding. Ang aton nga western seaboard sang Kabisayan upod na diri sa iban nga bahin sa Luzon kag nakatungdan nga bahin sang Mindanao ari kita sa kasarangan hasta may pagmadlos nga huyop sang hangin. Magahalin sa nabagat na nakatungdan aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Ang aton nga coastal conditions ang aton shoreline
Ari kita sa kasarangan asa nga mabalod ang aton baybayon sa probinsya. Pero wala sing may nabatak nga jail warning advisory diri sa aton Western Seaboard sa Kabisayan. Nagataas ni siya ang aton baybahay 1.2 hasta sa 3.1 metros. Ang aton astronomical tide. So paabiso naton sa aton mga listeners, sa aton mga mangingisda sa mga gagmay nga sakayan dagat, hindi anay magpalaot, no? Although nga way kita gale warning advisory, medyo mabulubalod ang aton nga baybayon diri sa Guimaras Strait, no? So amo na siya lakat sang aton nga tsimpo angot sa kay Bagyong Karding. Yes, si Karding gan sa mga gabi expected nga magabiya na siya sa par. Magagwa na siya sa aton PR. No? Sa 12 oras nga forecast so mugod alas 8 sini nga gabi. Alas 8 sini nga gabi. Karon sa alas 2 sang kaagahon gina sa alas 2 sang hapon. Karon sa alas 2 sang kaagahon. Outside na sa par 680 kilometers west of Dagupan City sa Pangasinan, no? So matamat na siya palayo. Ang kuan lang ang iainan silang southwest monsoon. Habagat. Kon hangin habagat. Masubo-subo akson na gan nga kay nagbilin sa galing sang mga nagkalabata, you know? Ay, sa Pilipinas, sa gali. Kasubo, sang natabo bala to sa kwanto? Dito Bulacan, Ari sa initial report mayo kay ginmuno mo. Ang apektado nga mga lugar no si Palay City na daw ginbaha na sila kagabi. Sa Barangay Hill Montilla may 55 ka panaymalay. 200 ka individual no ang apektado sang flash floods. Sa Kabungan Barangay Hill Montilla may 24 ka pamilya. May individual nga 76 kabilog ang apektado. Sa Alvarez naman Elementary School daw ari ni sila sa evacuation center. Dira sa Sipalay City may isa ka panimalay, 4 ka individual ang apektado. Kag ang Maricalong Pover Corp siguro daw evacuation center man eh. May 36 ka pamilya kag may 139 ka persona ang apektado sang baha. Sa Kawayan, sa Barangay Kaliling, may 13 ka pamilya, may 28 ka individual ang apektado man sang baha. Kag ang Barangay Inayawan, may 5 ka pamilya, may 30 ka individual nga apektado sang baha. Kag ang damage sa infrastructure sang Sipalay City, amning Purok, Punta Baras Basandike, no? Punta Baras Basanday sa Barangay Manlukahok, mga 80% ang damage sa kunguba sang ilang dike, no? Kag ang sa agriculture nila, mga 63 ka farmers naton ang apektado, naga-cover ini sang total aggregate mga 62.97 hectares, no? Partially damaged, pero may chances ang recovery ni ang ilang pananom. Ang ginsuspender ang mga klase sa nagkalain-lain nato nga banwa kag kasyudaran. Amo ni ang mga Murcia, ang Sipalay City, Salvador Benedicto, Hinigaran, Hinubaan, Ibi, Magaluna, ang Canduni, Kabangkalan City, Isabela, La Castellana, Valladolid, Kawayan, Bago City, Moises Padilla, La Carlota City, Ilog, Binalbagan, San Enrique, Himamaylan City, Talisay kag Silay City, ang Pontevedra kag Victoria City, no? Dason may ara man nga suspension of work. Ang Ibi Magaluna lang kag ang Victoria City. Mag-suspender sang ilang obra. So muna ang initial report naton nga nakuha sa sininga hapon. Sige, akson ga. Salamat gid. Okay, welcome. Action firing line. Gana Republika, so magababay na sa aton si Typhoon, no? Naging super typhoon ni siya, pero nagdubo-dubo ang yasa de kategorya, nag-typhoon na lang. Portiyari pa sa gapon diri sa Philippine Area of Responsibility kaginanauman nga sa mga gabi magabiya na siya diri sa pusod sang Pilipinas. Action firing line. Tara siling ika-11 ini nga bagyo. Ini si
karding mga kaaksyon nga naglaslas diri sa Pilipinas sa mga tuig 2022. Amo ning bagyo nga mas ginbantayan gid sa publiko kung sa mga batasan pa sang tawo mapulupintas nga sahi sang bagyo ni. Action firing line. Daw pariholan ni nga hindi siya magkaperde bla sa mga nag-analagi nga mga bagyo. Kadumdum kamo halin kay Agaton, kay Basyang, Kaloy, Doming, Esther, Florita, Gardo, Henry, Inday kag si Jose, no? Si Carding amo gid niya ang mas makahalalit. Action firing line. Ang mga opisyal naton sa gobyerno labi na ni Presidente Bongbong Marcos halin pagkahapon ang pagmonitor mo sa mga lugar nga ginhalitan ni Carding. Nag-ano si Marcos, nag-aerial survey. Nagsakay siya sa helikopter. Agud tong lantawon ang mga lugar naging hanos gid sining Carding ni. Siling ba si Marcos nga siling niya ma-aerial survey ko pero hindi ko manaog kay kadamo na ko sa na-esperensyahan nga basta manaog gani ka daw lain nagakatabo. Action firing line. Anong bot silingon ni Marcos pa si kumpunsukan siya sa mga tawo ati mas mayon na lang na, no? Nga wise na naog kay tuod gid man may damo ng mga senaryo mga kaaksyon nga was ka manaog ganing opisyal sa nga gobyerno sa isa ka lugar nga ginhalitan sang trahedya kon kalamidad. Ang mga nagkanahalitan na nga nga tawo ay gapunsok sila sigida magsinggitan sa mulig. Action firing line. Firing line. Sige lang kay balikan ko di balanggin na mention ni Gana Republika ang mga lugar nga halitan sa Baguio Carding dari sa Negros Occidental no kay isip-isipon naton magkaaksyon 134 tarang ka pamilya ni inisal pa ni kay si Palay City kag Banwa sang Kawayan pa lamang ni nga datos kagid padala magkaaksyon sa bansang Provincial Incident Management Team o kon nasa PDMPD. Di may 437 taran ka mga individuals. Action firing line. Munohon ko anay ang balita sa ibang nga nasyon, ang balita sa luwasang pungsod mga kaaksyon, kay kung diri sa aton sa Pilipinas, may mga nagkalamatay na bangod sa bagyo, dito sa Bangladesh, damo pagito yung nagkalamatay sa ila, pero hindi bangod sa bagyo, kundi bangod sa trahedya nga pagkalugdang to sa barko nga ginasakyan sa mga diboto nga Hindu. Action firing line. Ang mga nagkalamatay ito, mga kaaksyon, 25 na bilog, no? 25 na tarang ka mga tao, denosina pa tong missing. Ginakabig ini sa mga local officials nga mong pinakamanala nga waterways disaster dito sa Bangladesh. Action firing line. Ang report ni Hahurul Islam, amo ni sang district administrator sang Northern Panchakar, no? Nga maning lugar nga natabuan sang trahedya, siling niya, ang mga bangkay na recover, sa na-recover nga bangkay makaaksyon, 12 na babaye, 8 dira ang kabataan. Action firing line. Ang rescue operation sa mga missing, subong ongoing, subong nagapadayon to, no? Sakay diri ang mga diboto nga idulong kuntani, mga kantukuntani sa Hindu Temple para makigbahin sa okasyon. May kantaran sa ginatuwag nga Mahalaya. Ang siling ni Islam, wala pa diri may baluan ang insakto nga kanabuon sang mga missing nga persona, pero suno sa mga nakaluwas nga pasahero, may mga nakaluwas mo, nagnalangoy sila. Ang ila sa panawiron, siling nila, sobra kami istinta, ang nagasakay sa barko, naglugdang nisa sa Karatuya River. Subong may komitiba na itong gintukod, agod nga magtutok sa siring nga trahedya. Action firing line. Ang pulis una nga nagsiling nga mayara sang 20 ka mga tao nga missing, ang iban nga pasahero nakatingwa nga maglangoy kag amo to, naluwas sila insigida. Ti subo-subo to kon hindi kek balo maglangoy. Ginatos ka mga tao ang nagakapatay sa aksidente sa barko dito sa may Bangladesh makaaksyon kada tuig. Ang Bangladesh isa ka ginakabig low-lying country nga may extensive inland waterways kag may ara sang medyo pigaw or halog nga safety standards. Action firing line. Firing line. Kay Ariho sang Abril
nagliga nga tuwig 2021, may 34 man ka mga tao, mga kaksyon nagkalamatay. Sang ang overcrowded ferry. Bon sa lingon barko nga sobra-sobra sa kaya nga mga pasahero, no? Why niya limitasyon mga muni? Nagbunggo ni siya sa cargo vessel kag naglugdang sa may Shita Laksha River sa gwa na rin sang Dhaka nga maning kapital sang Bangladesh. Action! Firing line! Firing line! Di kabay pa nga mapangitaan ni sang mga opisyal sang Bangladesh, no? Sang pamaagi para hindi na matabo. Ini nga sahi sang trahedya nga rin. Kay bansagan gali ang Bangladesh sa kada tuig, may gakalugdang itong barko sila. Action! Firing line! Dalawanta ang balita nasyonal halit sang Bagyo Carding sa bayan sang propiedad sa kabuhi sang tao kag sa mga pananom. Ang Department of Agriculture nag-report nga may ara sang 141.3 milyones pesos na. Inisal lang ni kung pati ko madugang ni siya kay way pa magkapadala sang report iba sa nga mga kaprobinsyanan o kung banwa kag syudad. No, may 141.3 million pesos na nga balor sang agrikultura ang nahalitan. Initial estimates sa nga DA, no? Ari di ang Cordillera Administrative Region, nahalitan di ang Ilocos Region, Central Luzon, Calabar Zone as of 12 noon ni kahina nga report magkaksyon. Ano ba lang bulig? Ang DA nagsiling nga may ara sila nakapreparar ng assistance para sa mga affected farmers, fisher folks, may rice seeds, may corn seeds, may assorted vegetable seeds. Action! Firing line! May bulong man kag biologics para sa livestock kag poultry. May fingerlings kay hatag pagi sa Bureau of Fisheries kon BFAR. Dire man itap mga kaksyon sang DA ang survival and recovery ining sure program sang Agricultural Credit Policy Council, no? Grabe na mi mati sure program. Dapat i-sure nyo nga matupa sa talagaan ha. Action! Firing line! Ang may-ari dari 500 milyones nga balor sang Quick Response Fund, no? Para sa rehabilitation sa mga apektado nga lugar. Di kabay pa nga ini nga pundo ni magasto gini sang mayo kamapuslan gid sa mga tawo nga apektado. Hindi kay makadto sa bulsa sang kawkawan nga politiko. Action! Firing line! Ang DSWD naman, dako ganing papel sa DSWD basta bagyo, no? May nakapain na sila gliya nga 1.1 billion pesos para sa disaster response kag assistance. Bantayan ta bagod ang Bagyo Carding ginasiling nga nagabiya na sa Philippine Area of Responsibility subong nga gabi. Una sa balita! Una sa aksyon! Ano pa giniban sa nga balita sa bayan sang nasyonal aring pinakamasubok gid kag masakit batsagon nga hitabo ho? Way ginagidala uman nga amo ning matabo mo. Ining lima bala ka mga rescuers bla nga nagtingwa kun tani nga mag-rescue o kon magluwas sa mga tao nga napektuhan sa Bagyo Carding ay nagkalamatay sila ya. Bangod sa flash flood sa barangay Camyas, San Miguel sa Bulacan. Ang siling ni San Miguel Mayor Roderick Tiongson, ini nga mga rescuers ni napaidalo man sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, no? Sa probinsya ini siya. May ari ni sila nga rescue mission. Pero samtang sila naga-operate mga kaksyon, no? May pader nga natumba, pagkatumba sang pader, didto gid tumupa sa lawas nila, nagasakay ni sa baruto mo. Action! Firing line! Kaya ang dalan mga kaksyon, grabe na magusbos ang baha, ti baruto yung sakyan nila ni. Paglabay nila sa pader, amogid yung paghugpaas ang pader, tupa gid sa lawas nila ni, subo-subo, no? Action! Firing line! Yung pagtupa sa lawas nila, laban-laban, nalipungan, no? Pagkalipong ko mo nagabaha makaksyon ang lugar, tidalumbos kag naanod ang ilang sining lawas. Tiya ba kasakit nga balita ni? Ang spot report halin sa Central Luzon Regional Police Office, ining lima ni ka mga napatay ni ba sa kilala nyo man may mga ngalan na ni.
Narciso Calayag, Gerson Resurrection, Marvy Bartolome, George Agustin, kag Troy Justin Agusin. Ti sana silin tanan nagasakay sila sa baruto ni, no? Kay ang truck taning gamiton nila una. No? Mo gyud tani mo truck, ang taas nga truck bla, no? May truck gyud sila. Galing kay ang ginasakyan nila nga truck maka-aksyon nagka-aberya. Oh. Why gid ni mayo mga kondisyon ang dis gamit, no? Ti pag aberya maka-aksyon, nagdesisyon sila nga manaog na lang sa truck, kag manggita na lang sa masakay na lang sa baruto bla. Ti amo to, why gid matalopangdan nga may ara gali sang pader nga naghugpaas bagod sa flash floods. Action firing line. Aglabagin nila, no? Dito gid yan, no? Nagtumbang pader sila sa nga lawas. Inagid mapulong kon kaisa ang katabo na trahedya. Ti ang mga rescuers makabig nato ni nga mga bagadihan, no? Mga heroes ini sila kay kundi ya ang nagabinagyo, no? Hindi pa nila kung kisama tatapan ang miyembro sa pamilya nila mo, no? Kay nga unahon na nila amo ng obligasyon amo nang ginsumpaan nila ti subo-subo ng balita na tabo sa libagi niyo. Action firing line. Ari pagid ang makapahangawa nga balita, no? May anom ka mga mangingisda, no? Sa Bicol Region subong missing. Kabay pa nga makita sila nga buhi para nga hindi na magdugang sa lima ka man nagkalamatay nga rescuers, so. Action firing line. Kung kaisa patihon taman ang abiso sa ato sa gobyerno nga basta lain ng panahon or may bagyo, ayaw na lang maglayag sa kadagatan, sa kalalawran, no? Kundi balangga bisan pagani butang tanga importanteng imo sa galawion sa tunga sang lawod. Ang kabuhi isa lang, no? Mas maayo ya nga pulupahimunong kadala na kahulaton mo na lang nga magbalik ang mayo nga tiyempo. Action firing line. Sa Bicol Region niyo, anom ka bang mangingisda missing kag way pa makit-an tub-tub subong. Action firing line. Firing line. Sa lawan naman ang balita sa bayan sang lokal, mga kaaksyon, mga balita angot sa gihapon sa epekto sa ning Bagyo Karding, Banwa sang Kabayan, lugar nga mas apektado sang bagyo bangod sa baha plus ang sunod sang Sipalay, Southern Negros gid ang ginhalitan sang Karding diri sa Negros Occidental. Ang barangay Kariling, ang poblasyon kag barangay Inayawan, no? Ang mga residente to kapon lang yun pang sa hilo na sila sa mas hiluway nga lugar, pero ang report ka na ba tunta subong, no? Nakabalik naman sila sinisinitag sa tagsa ka mga puluyan. Action firing line. Ang ulan amon ni nagpabaha sa lugar, ti ang baha amon man ang ginsugata sang tao pa resulta niya baw anaw ganang tubig. Action firing line. Ang gobyerno provincial makaksyon may ginpreparar nga food packs para ipadala sa mga affected families. Ang ginatawag naman nga Oplan Signal gin-activate sang NOC-PPO bangon sa ning Bagyo Karding. Ang matabo ni nga mga pulis obligado nga maghatag sang update sa lugar nga nasa kupan nila sa jurisdiction nila angot sa lakat sang panahon. Action firing line. Ang situational report dapat man nga ipadala sa kada 3 ka oras para may baluan kung ano ang matudtuod nga kahintangan sang tagsa ka mga LGUs. Action firing line. Firing line. Dari sa Negros Occidental, 24 ka mga banwa kag syudad, no? Bago lang ginlawag ni Gana Republika sang PDMPD. Nagbando sa pagkanselar sang klase sa taran-taran nga level bangod man sang Bagyo. Ang syudad sang Victorias kag banwa sang Ibi Magaluna, hindi lang ya klase ang kanselado kundi pati niyang obra sa mga opisina sang gobyerno. Action firing line. Ang isa lang galing ka problema da sa Victoria subong bangod daw shadow ka ilahaw. Daw pareho lang sang daw wala bantam nga manok bala nga budlay dakpon. No, ang pinan nila sa mga opisyal da para nga makuhaan ta sa interview, medyo mahuluyaon sa mga pa-interview sa media bisan kun tanis telepono na lang, no? Daw pinadala ka mga opisyal sang Victorias. Action firing line. Kasalig na lang sang ginatuwag social media bla. Post. Hindi tanan social media ang ginalantaw para balaan nyo. Action
Action firing line. Dumduman yung damo gyapon kag nagadamo pagani subong ang monitor sa radyo. Ay ban way hilig sa radyo eh. Action firing line. Ay ban pagid nga mga LGU ang ila sa opisyal bilang mayor bla. Way gyud tikap-tikap bas publiko mo. In short, hindi gid magpa-interview. Ara na ho. Southern Negros damo na sila. Amot ko na nung ginatago nila na. Action firing line. Balik kita sa apekto sa Bagyo Karding sa bilang ka mga lugar na rin sa Negros Occidental. Ang banwasang kawayan nga sitwasyon aton balikan. Kamusta hunta ang panahon dito subong? Balikan tabi sa pag-istorya kung may tiyempo kita si Mayor John Ray Tabohara. Action firing line. Samtang kadamuon sa mga estudyante nga nakakuha sang educational assistance sa nga DSWD, no? Sa anom ka Sabado nga tagtaganay, anom man ka Sabado nga linyahanay. Action firing line. Abi nyo kung pila ang kabagusan Western Visayas na ginabalan tadi, 46,055, 46,055. Ang balor naman nga nahatag ara sa 129.7 milyones ka pesos. Dari sa Negros Occidental, ang kanabuon sa mga student beneficiaries ara sa 13,292. Action firing line. Firing line. Ang dugang nga numero balikan ta karon bla kay isa-isahon ta sa pagdayday. Kon pila ang sa kada probinsya, no? Si Attorney May Rago Castillo, ang Regional Information Officer sa nga DSWD Region 6 sa mga adlaw may ara sang ginpahayag angot sa sining educational assistance. Piho nga damo nga pamangkot subong dira sa inyo nga gapamati. Kung ano ang matabo sa mga nagparehistro nga wala makabaton sang text, way makabaton sang mensahe. Ina tanan ni Saysay ni Castillo sa sining nga panatuntunan. Action firing line. Ano pagid iban sa nga balita? Sino sa inyong mahilig sa kawayan? Sino sa inyong mahilig magkaon sang tambo bla? No? Ang kawayan mga kaaksyon, damo-damo sang pwede mapuslan ta? Action firing line. The rise of bamboo industry. Sa Tagalog pa, ang kahalagahan ng kawayan sa modernong panahon. Action firing line. Ang kawayan, no? Kung ang Negros Occidental ginakilala bilang sugar capital of the Philippines, kaya manti, diring pinakadamo produkto sang tubo. May ara man bala ginakilala, no? Nga bamboo capital of the Philippines. Mga student kilala nyo kung anong lugar dari sa Pilipinas nga although nga way pa naman opisyal nga gin-declare gid nga amon porte kung lantawon ta mga kaaksyon laban-laban amon ni siyang kinalahon bilang bamboo capital of the Philippines. Ina wala sang iban kundi ang maasin Iloilo. Porte damo ganito yung kawayan. Action firing line. Kag ang maasin blessed hindi lang sa mga matahom nga destinasyon kundi pati na sa plantasyon sang kawayan, no? Ang ginatawag bamboo charcoal isa sang maasin major products. Ang charcoal bamboo smokeless ina siya kag odorless ina siya. Hindi pareho sang iban nga charcoals. Action firing line. Nga kawayan ina bangod diri sa Negros Occidental. Subong adlaw ginbuksan ang isa ka semana nga aktibidad, amo ning First Provincial Bamboo Fair. Una nga Negros Occidental Bamboo Week Celebration. Isa sa mga lugar nga subong may bamboo plantation, araho sa may sitio Tambara, Barangay San Fernando, Siyudad Santa Lisay. Action firing line. Ang dalan bla to dumban yung dalan bla to nga nag-usmod, nag-landslides bla, na dalan na pakanto na sa may sitio Tambara, kay may property na ang provincial government mga kakson, 62 hektarya, lapad-lapad na ng property sa provincial government. Gintamnan na mga
mga kawayan. Ang kawayan ti kon kapuslanan lang ang hambalansa na silindra. Damo kanya. Saan pwede mapuslan tri? Ang balay nga human sa kawayan, kampyon di bla, mabugnaw na matahom pa. Muok-muok tulog mo na kon kawayan, made of kawayan ang kubo ang ginatulugan mo mo. Plus may nagapulupanihol kag may nagakulokanta pa nga pispis. Dason pagbugtaw mo, mangutan ka na sang priska nga utanon, malaswa ka, ay aragoy. No? Dason parisan mo abisang inang pinamalhan nga salmonite, agoy. Action firing line. Way pagkukpanyapon bla. Daw nagdugang gutom ko. No? Nagtimo-timo lang ko to sang naghihigo-higop lang ko to sang ano to? Sang spicy, no? Spicy, balikon ko paganit dugay-dugay to. Kaya manugsugod ng programa ko, tulad to gintago ko, may tatlog bilog-itlog to. Action firing line. Ang istorya sa kawayan makaaksyon naton balikan dugay-dugay ano ba lang dugang ngal plano sang gobyerno probinsyal kag bala pwede pa makaragas sa iban nga mga lugar. Pareho sang maasin Iloilo ni nga may malapad kag dako ni nga plantasyon sang kawayan. Aber aton dugay-dugay tutukan. Action firing line. 26 minutos na kaligad sa attack ng alas 7 Action Radio Philippines Standard Time. Kidnapping bla o kon nagupod lang sa van o kon ginabot lang sang iya sa ring opisyo. Action firing line. Amo na ang pamangkot mga kakson sa saring report gikan dara sa may La Carlota City. Man may ara sang mensahe nga ginpagkit ginpost mga kakson sa social media. Nga nagapangayo sang bulig kay ginaligar nga biktima sang pag-abdak. Ang isa ka lalaki, pabatan-on nga lalaki, dara sa may La Carlota City. Ang mensahe nagasiling may isa kuno ka Toyota nga van ang nagkuha sa ning lalaki nga niyo. Action firing line. Di basta gani kaso sang abduction makakson damo deon ginakulbaan di. Kay pila ka mga nagkaratabo na nagligad nga adlaw. Ginabdak. Dason pila ka adlaw na sapuan na lang. Action firing line. Dari sa Bacolod, sa Subong, way pagtugan ay maklaruhan mo. Kung anong natabo to sa dumdum ka mong may duwato ka mga tinuga, naging abdak, no? Nagligad nga Abril, akon Agosto 5, sa ning 2022, dari sa Bacolod, no? Atong duwabla to si Junel, kag ang yes ning abyan nga si Semen, no? Sa barangay 35, dara sa may Purok Tuhaw. Di Subong may aligar naman nga abduction victim na naman ni. Action firing line. Ano bala investigasyon sang PNP La Carlota? Subong ginapadalman pa ning hitabo ni kay may initial nga impormasyon ang La Carlota PNP nga ining lalaki gini makabig ni nga ining tawag lang layas anak. Action firing line. Layas anak daw nagalayas-layas gini ning lalaki ni. Ito subong way pa sing may isa ka persona ang problema ni kay way pa sang may isa ka persona nga nagtindog di. Ako ni sugid sa kapulisan, way isang nag-serve bili testigo, no? Ako ni sugid sa kapulisan, nga ito lalaki to, gin-abduct gid man. Action firing line. Firing line. Ano man nga senaryo mag-action, basta gani nga missing. Ang isa ka persona, dapat gid ibaloon na, di ta na pwede pagbabayaan no? Kag ibaloon, kundiin, ang gin kantuan sari, ang pamilya ni rito-rito'y ang paminsaron sari kag nakakulbaan ni Sbong. Di mo dapat kung may mga nakakilala na pabalon man pamilya, no? Hindi na basta-basta lang baliwalion kag silingon nga basi naglayas lang. Kay sa ulihi, pagimal ita, basi kon yadtong ginasiling nga abduction, tutuod gigili nga abduction. Action firing line. 7-2-29, Las 7-29, Action Radio Philippines Standard Time. Pinalamang ina sa mga balita nga dapat nato sa nga pagtutukan. Sa ato sa nga pagpangalagan sa nga Lunes nga edisyon, September 26, 2022. Una sa balita. Una sa aksyon. Mga kaaksyon may 90 diyas na lamang magasaulog na kita sang Pasko kag 97 ka adlaw naman. Abi-abihon ta ang tuig 2023. Una sa balita. Una sa aksyon. Aksyon. Radio.
bagyo. 29 minutos na kaligad sa tag ng Alas Society Action Radio Philippine Standard Time. Ipadala lang ang inyo sa nga komento, opinion kag reaksyon sa amo sa nga text hotline 0963-757-0874 0963-757-0874 kag kung naka-log-in na kamo sa amo sa nga Facebook Live, don't forget to share and like and share. Kag pwede naman kamo makapadala direkta sa inyo sa nga mga mensahe. Kag palopan na miyaw ang importante, hindi lang tuman kalaba, no? Kasarangan lamang para nga makawudar daton tanan. Action firing line. Sa ato sa nga pagpanumbalik ng aksyon, hibalauntang sitwasyon sa Sipalay City, kag banubasang kawayan nga apektado sang Bagyo Karding. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS. Monitor, musta namig, no? Action Nixon, amigo ta Benji Bantong, hello Benz. Okay, Ana Sinoro, Yvonne Boiser, Gabonitor. Sa ato sa nga live stream, ako ni Laparan, good evening. Tamyaw ko family Laparan, Labaniego, Turbela, kag Esparicia, ang katamyaw ko ni Laparan, sang Pandanon, Don Salvador, BD Dicto. Okay, Elizabeth Gamala, good evening Action Marlon, God bless everyone. Salamat Ray Flores Bayoga, Ana Sinoro, Elvira Gilogo, Grace Turitza de la Cruz, good evening, Action Radio, listening from Dalbagan, keep safe. Idilaos, good evening, ari kami na Isabel. Remar Gicano Halyasco, good evening. Kabonitor lang kami always sa Valladolid, tamyaw ko lang. Family Halyasco, Gicano, Salvatierra, Robles. Kabalfin, kag Tapayan family. Joy Ann Ogdamin, good evening, Action Marlon, tamyaw ko lang. Si Ma'am Josephine Gatso, sang Nato Suligend, Barangay Nato, Banuasan, Castillana. Imbong Dio Campo, Agsamar, ari ka may sa may maaw. Cecil Bikbik, hi idol, good evening, watching from Orchids, Barangay Binubuhan. Araban si Cecil Bikbik, panamyaw naman idol sakay. Saribagwad, Elisa Juanito, Belyesa. Leia Yangeres Kebel, good evening, monitor from Talisay City. Okay, sakay no nilon, kag RG, Sarapanan, Magbanwa, mayong gabi, sa Orchids. Samon Kapitan, Halia, kag kay Remy Halia, Rogelyn Borlado, Leia Erman, Clarito, mayong gabi. Fernandez L. Eric, Fernandez, okay, Anasenoro, salamat gid. Christian Menyas, Villalobos, Marivic, G. Cantalavera, kamanitor lang kami Talisay City. Baby Jean Benedicto, watching live. Tamyaw ko, gali ang mga dancer ka tangab sa nga proxy side. Congrats sa inyo, si Kant runner-up. Oh. Rogel Magbanwa, Action Mar, daw 5 na patay. Siga Sineco de Mandalagan area. Oh, patay siga naman ng Sineco. Ma'am Vanessa Mayo, thank you sa star kagin padala. Marilo Travilla Katinoy, salamat gid. Stephen Porinas, good evening Action Mar. Musta ang Grodo Manubo Buwas? Oh, daw may rollback Buwas Martes may rollback Buwas. Oh. Mary Ann Dioso, good evening. Patamyaw naman kapatid ko, Ana Fee Bundaon. Sige, standby, balik tayo dugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years.
Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nauya ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas kay ano ko sila. Manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Ang permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano? Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na oo, pero may kuya monitor sa result niya, may si mama, kasi si papa, si buong ko, bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo, kung nadala kami kung kunwais, nang nag-confirm na sa ako niya, kung ano address ko, doon nalipay, nagkiko kay basis ko, nadala, nagkik kami nga, may gimpamangkot lagi daw. Nakabudlagid kung online, mas nami, sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado na kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos gagawin. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa mga eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung sana ano nang nauya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dahil permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa
sa blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko siya, wala sa anak ko baan ko for me kasi hindi mo ko mandala sa top. Siyempre kay isang bigado na, basta kung nandala lang ko sa top, happy na ako. Minsan sa high school honors din. Yes. Ano ka nga top ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntad ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo ilang tao nga magulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang
Nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man niya mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta indiya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko mag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di mo na guro sir madamo kay salamat sa inyong duha ng mamuna kay Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ng inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon ituban sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinera sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maituban o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray. Sana salinta na, hindi kita gyapon pagatag sang kumpiyansa. Kung mo ginasiling sang pag-asa, sang PDM-PD magkasod nga magabiya na ginman, si Baguio Carding sa Philippine Area of Responsibility, damo balasang mga hitabo nga bisan pa silingon nga nagabiya na sa par ang bagyo pero mayara gyapon sang pagbunok sang ulan nga gaka-espresyahan. Action firing line. Dari sa Negros Occidental kon basihan tang initial nga figures, initial nga datos nga ginpagwa sang ato sa provincial government ang sipalay kabanwa sang kawayan. Abogid ang labing apektado mga kaksyon. 134 ka mga pamilya ang napektuhan ini sa sipalay kag banwa sang kawayan.
kag 437 ka mga individuals. Bisan din na aksyon na ana sa ila kung sino lang makauna sa ila, no? Depende sa signal communication nila, no? Action firing line. Ang initial nga halit mga kaaksyon sa Sipalay sa infrastructure dito sa may punta Baras-Barasan. Ang dike gido sa nga punta Baras-Barasan sa may Manlo Kahok mga kaaksyon 80% gid nga na damage, no? Sa agrikultura, Sipalay City gyapon may ara sang 63 ka mga mangunguma ang apektado. Apektado diri is 62.97 hectares ang partially damaged. Kag may dako man nga tsansa, maning mayo kay may dako nga tsansa nga maka-recover ang ini mga pananom ni nga partial lang nga na damage. Action firing line. Ang kalabanan basta gani may baha gani mga kaaksyon gakahapay ning humay, no? Bisan hapay siya, may ara ka pa man mapuslan sa ulihi, pwede mo pa na maani o galing kayang katinggas blasang humay daw hindi mo na maangkon. Importante nga may mapuslan ka lang sa ulihi. Action firing line. Mayo kung gusto nyo man na, way man pangayo na sa mga ngumah, no? Nga mahalita ng ilas rin nga agrikultura mga kaaksyon. Alos tanan nga mga banwa kag syudad diri sa Negros Occidental, no? Nagkanselar sang klases tanan-tanan nga level, no? Asunan liog tabi si Danilo, si Sir Danilo, sige lang kuan ka nag-okay na sa kaina eh. Action firing line. Ang ibi magaluna kag Victoria City magkaksyon, di lang ya klase ang na kanselar kundi nagpagwa man sang decision or order ay ila sa nga local chief executive, ila sa alkalde nga hindi lang anay mag-obra ang mga trabahante sa mga talatapan sang gobyerno. No, muna sa may Victoria City kag ibi magaluna. Ti kon i-report ni karon sang pag-asa makaksyon nga biya na gid man sa Philippine Area of Responsibility ining si Typhoon Carding ti laban-laban mga kaaksyon babalik man is normal ang trabaho kag klase sa nakalain-lain nga mga bulutuan. Action firing line. Mayara pa ya gadaan eskwelahan or bulutuan nga may nakaschedule mga examination. So importante ini mga kaaksyon, no? Amo di ang masami ka-eksperyensyahan naton nga samtang naghilapit ang pagbiya bala sa mga binulan sa nga tuig. Labi na kon December, may ara gid sang bagyo nga nagasulod sa pungsod sang Pilipinas, no? Tindi ta man na mapunggan, no? Ang aton lang nga panaming pagpangamuyo lang dila sa magbilin sang dako nga kalitan. Action firing line. Ining bagyo Carding ni gibilin niya 5 ka mga rescuers nagkalamatay gid. Kag may ara sang milyon ka pesos na nga balor sang kahalitan. 53 minutos nakaligal sa tak ng alas 7 gina try naton nga malabot ang sabahin sang Sipalay ang pamuno sang City Disaster Risk Reduction and Management Office kay hibanaunta kaina sang aga na istorya ni akson na Alvin Guava, no? Si Mayor John Ray Tabohara angot sa sitwasyon, no, sang mga nahalitan to sang Bagyo Carding pero antes sa banwa sang Kawayan o naon tani si Palay City. Online sa firing line. Hapon naton Mr. Danilo Bugtay ang si Palay CDRRMO head. Sir Dan, mayong gabi. Ay, mayong gabi man Aksyon Marlon kag sa aton tanan nga tiga palamati sa inyong programa sining gabi mayong gabi gid sa aton na tanan. Yeah, salamat gid Sir Dan. Kabalo ko nga medyo masako-sako kag medyo makapoy-kapoy pagkabubagon man sining halit kag bilin sang Bagyo Carding. Ang Sipalay City isa lamang sa duha ka mga lugar dara sa may Southern Negros nga bahagid bangod sining Bagyo Carding, no? Sir Dan, kamusta subong ang mga affected families? Nakabalik na gid man sila ni sa ila sa balay or ara pa sila sa mga evacuation center? Actually, ang ating tanan nga mga evacuation kagana siya na kagina sa nga alas 10 sa nga aga
na-clear na naton ang apat naton ka mga evacuation center nga naton kagapon, no? O gisudlan sa aton nga mga evacuation. But actually ang lang man naton ang diri sa barangay Hill Montilla nga covered court, no? Nga may ara 200 ka evacuation na naton. Ang sa kabugan naton nga daycare center may ara dito 76. Ang aton nga Marikalom, barangay Marikalom covered court may ara ta na butang kagabi dito nga 139 kag ang diri sa may Mambaroto sa Agripino Alvarez Elementary School nga may 4. So may kabilugan ta nga 419 ka mga evacuees ka na akomodar naton sa aton nga mga evacuation center. Mga ano gani, Sir Dan, nag-start ang pagbaha dara ka pagtupa sa ulan si Palay City? Actually, halin pa sa mga nagligad nga adlaw tungod sa nga epekto sa nga southwest monsoon or bagat diri sa aton nga sina. Although nga hindi ta affected sa nga typhoon na Carding, but ang status kag sang ini nga southwest monsoon diri kung itanaw ta biskan diri sa aton sa Negros daw ang apektuhan gid nga sila ang diri sa southern part, no? Although ang aton nga mga wala man sa mga reported gid nga dagko nga mga flooded areas ang kita naton nga gipang evacuees nga mga preemptive evacuees kagapon nga sila ang along sa mga riverbanks diri sa kilid sa mga suba naton nga mga residents. No? Bali preemptive evacuation na galing patigay no kahapon. Kaya sa Action Marlo naga-conduct kita dayon sa naton nga sina based sa aton nga mga experience kag ina nga mga areas daw amo ang aton ginatutukan sa tagidayon ng aton nga mga DDRRM Council nga kung in kaso por kaso nga magtaas ang level naton sa aton nga sa Sipalay River labi na diri sa upstream, no? Manukaw, Kabadyangan, Mambaroto going downstream sa proper poblasyon kag sila nga kung pwede at least mas early ma-preemptive naton sila nga hindi na tamo problema sa sitwasyon nga madulman patag sila. So mas early kagapon na naton sila nga mga pumuluyo. So sa apat ka mga evacuation centers nga mention mo, Sir Dan, why na gid balik na sila tanan sila sa Repuluyan? Yes, Action Marlo na balik na naton sila actually kagapon. So pre-positioning ata sa mga kinananaw nila sa ina nga mga identified naton nga mga evac center kag ang aton nga si SWD kag naka-provide man tanan sang ilang mga kinananaw nga mga pagkaon sa kagina sa aga. Based sa initial yung pangusisa dara, Sir Dan, ano ang isa sa gidalindan kun nga ang nagbaha gid ning mga lugar ni man? Actually, tungod sang sige torrential nga ulan kag naga-epekto sa aton dire. Halin sa mga nabukid nga areas kag base sa aton nga sila nga flood early warning system sa mayor naton nga suba sa Sipalay River. So dira ang aton nga basis, no, ang reference naton kung kinahanglan. Sir Dan, nadula si Sir Danilo. Sir Dan, malayo-layo ang yes nga area mo, no? Balikante si Sir Danilo, sitwasyon nila, no? At least nakabalik na sa ila sa nga puluyan na. Ang mga ginpang bakwit mga kakson, no? 419 aran na si Sir Dan. Balikanta lang si Sir Danilo, ang pamuno sang City Disaster Risk Reduction and Management Office mga ka-aksyon. Apat ka mga evacuation centers sa Banwasang Kawayan. Ang sa Banwasang Kawayan nagpadugang bahabla ang taob, no? Kundi nag-gaulan sa gaulan plus dugangan pag-urobla sang daludo sang tubig halin man sa kabukid. So gataon sang taob amo gina ang masubo-subo nga balita kay mabaha gina lugar niya. Firing line. Ti amo man ni natabo sa Palay City. Sige ang
tupa sang ulan, no? Pasalamatan talang kay dasig ang pag-responder sang gobyerno, no? Sang lokal nga gobyerno sang Sipalay City, no? Balikan tanong dugay si Sir Danilo sa iya sa communication kay basi kon ang iya sa lugar to medyo pigaw-pigaw ang signal bla. Action firing line. Kag balikan taman dugay si Mayor Jandrey Tabohara, no? Kon ano ang sitwasyon Sir? man. Sir Dana dula ka, go ahead. Na dula. Gani man, no? Kasi sagit ken ang amon nga signal di sa globe daw problema. Gani. Pero kamusta ang tiyempo sa munda Sir Dan sa inyo sa Sipalay City? Actually alin kagina may ano patakis nga daw mga pugada bala. Oo. No? Actually bag ulang gid na untat man ding ulan sa amon. So hindi naman gid chili nga daw. Pero sa mga nagliligad nga mga inad daw sa kagapon nga amo ning iyang kapastugon. By the way, ining puloy-an bala Sir Dan sa mga affected families ni way man so far yung damage, no? Wala ta reported nga mga damages kag mga casualty diri sa siyudad sang Sipalay. Ang aton lang ma-secure ta kag matagaan sang safety ang initanan nga mga pumuluyo nga na-identified naton nga ari sa kilid sang suba. Sige. Ang report sa pag-asa, Sir Dan, manugbiya na gidman si Bagyo Carding sa PAR sa mga gabi. Pero dapat hindi niya magatag kumpiyansa ang mga residente na si Sipalay kay base kon nagbalik na mabala buong ulan, Sir Dan? Amo na sa gani, actually naman nato, no? Kag ang sa ato nga mga BDR encounter, labi na gid ining sa mga barangay nato na along the coastline kaning ara sa aton nga mga maagyan sa nga mayor naton nga suba. Kaga actually naka-alert man gyapon kita dire upod sa aton nga mga allied agency, ang aton nga mga Philippine Army, Philippine Coast Guard nga ari naka-station sa Sipalay, ang aton nga Bureau of Fire Protection. Kag ang aton pasalamatan man dire sa Sipalay nga ginaano gid ni Mayor Tina Montilla Lizares ining aton nga mga bag-on establish nga mga barangay emergency response team nga amo na ang aton nga mga naga-augment sa aton nga during operation sa aton nga mga action naron. Yes, sige. Sige Sir Dan, salamat gid sa information kag kabay pa nga di na ni maglain ang tiyempo kag mabalik na sa normal. Sir Dan, salamat gid. Ay, salamat man kag mayong gabi man kag madamo nga salamat sa oras nga hatag ninyo sa aton para sila sa sitwasyon diri sa siyudad sang Sipalay. Salamat gid kag mayong gabi. Sige. Action firing line. Mr. Danilo Bugtay ang pamuno no sa City Disaster Risk Reduction Management Office. Di amo na sitwasyon sa Sipalay City mga kaksyon baha ni gid man ni punggan kung buong ulan basta nadalman ang area dito ganyan magdiritso ang tubig. Action firing line. Ang sa banwasang kawayan mga kaksyon aring tingog pamati ko na lang tingog ni Mayor Jandrey Tabohara nakabalik naman no. Good news man kay wala man nagtinirgid lawig ang mga evacuees sa evacuation center kay basta gani hindi lang pag sugataon sang tao dasig bala mag-subside ang tubig. Sa banwas ang kawayante ang taob gid ang nagsugata sa baha kag ulan amo ning dasig ang pagsaka sa tubig kahapon kag subong adlaw good news kay nakabalik na kini nga mga evacuees. Give you update na dito ko halin mismo ako mismo nagkadto ko sa barangay Kaliling at barangay Inayawan second status kahapon tungod kasi ang ulan halin sang aga sa magabi so happen man nga nag high tide mo to nga nagbaha amo ning mga lugar pero ang Kaliling kag Inayawan especially ining Kaliling so Tamborong once nga may mag-ulan piti kumbaga given na nga gabaha na sila kita pa tubig kahapon may mga nagkatubig nga pamilya exact nga number of families kag 32 individual amo na siya ang nagkakalit na kanto sa evacuation center sang barangay pero pala uli kagina sang aga kagahon so wala man sila nag-dinner datig lang man nag-subside ang tubig ang apektado gid mo nga daw may mga tingnan na din bantayan gid na
manageable lang man, no? Manageable lang man. Amo tong tingog ni Kawayan Municipal Mayor John Ray Tabohara mga kaaksyon. Kabay pa nga wayo na sang bagyo. Kabay pa nga amo na lang ning si Bagyo Carding ang katapusan nga bagyo diri sa Pilipinas galing kay lawig-lawig pa September 26 pa lang kita, may October, November kag may December pa. Okay lang tani kung ulan lang sa blan, di lang sa mag bagyo kag mag pariyo sa ding Carding nga gin classify pa ya mga kaaksyon kag gin bansagan pa ya nga super typhoon. Makin mo kung super typhoon ano gani dumduman tayo sigida, hindi blang Yolanda. Ka delikado, no? Kag kululbaan. 5 minutos na kaligad sa atak ng alas 8 Aksyon na Radio, Philippine Standard Time. Sanuan ko ang balita mga kaaksyon sa bahin sa patrol with aksyon na Zel Minardo. Kaya basi, kung may ang balita is may duha ka mga tinuga, may duha ka mga lalaki nga nadakpan dira sa gintipunan sila sa mga tao mo. Ano to kung ano oras but laban-laban subong adlaw ni dara sa may dalan sang Luzuriaga San Juan. Ang Luzuriaga San Juan mga kaaksyon, isa na sang mga lugar nga sinumbali lang na mga tao na, no? Anong kaso sa ning duwa kay ang report kinabaton ta? Sila ni ang mga suspects sa kakatabo nga robbery, no? Ano to kanano? Robbery hold up o kung robbery nga pagpangawat kag carnapping. Oh, may report ka na ba? Tunta nga may motor nga na-recover sila magkakson te kay na. Gintipunan sila sang mga tao. Samtang nakapusa sila. No? Kag gindala na sa police station. Firing line. Ibalaon tabi ang detalye sa nga balita with Action Zel Minardo sa patrol. Action Zel, mayong gabi, please come in. Action ni Marlon, ang duwas niyang kamag-abiyan. Kaganay suspect sa mga pang-hold up, kag kasubong man pang-snatch, kag ginaligara mo tinaping diri sa mga syudad sa Bacolod, nadakpan niya sa Bacolod City Police Station 1. Nasa nasambit nga lugar sa corner San Juan, Luzuriaga, Barangay 12. No, kasi lang diri siniya kun Marlon mga last residente sa hapon. Kung sa diin diri sino kaya Police Major Sarona ini ang background sinisang duwa ka suspetsado. No, ang suspect amo ini ang ginsilala kay Reggie Lampreya, 42 anyos. Residente ini siya Action Marlon sa Purok Lereo, Barangay Takuling. Ang upo sining abyan niya si Jay Garcia, 42 anyos man, residente sa Purok Lubi, Barangay 3, Bacolod City, Action Marlon. Ang sariin ini ang duwa isa nag-amiguhay ini sila sa sulod sang presohan. Kaya year 2018 preso ni sila nga duwa na dira sa Mehandubanan sa kaso nga Republic Act 9165 na paglapas sa Republic Act 9165 kagadungan man ini nga nakagwa na siguro so kay Press Major Sarona nga nag-regroup ini sila diri sa may syudad sang Bacolod kag ini madamo sang complainants na nagapalapit dira sa may police station 1 sa sinilanggit ni Gabi Action Marlon ng mga 7 na kabilog. Mga 7 na kabilog kag may to helmet nga gin-confirm nga gikuha nila nga tag-iyagid. So pero subong Action Marlon ang ipasaka nga kaso is ini ang regular filing sa pagpang-snatch, pagpang-hold up pero ini ang allegation nga motor napping o ginahibalo pa ni nila ni Police Major Sarona kung ini ang NMAX nga color itom nga dala nila is ilagid manibala no o kuna kay sino ini ang tag-iya amo pa ni ang hibalo subong so kaginag na interview taman ini ang duha ka suspect no kagabi gali nakasuyop-suyop ini sa Action Marlon nako sinisang mga suspetsado kagati mayara man niya nga in denial pa ni ang isa wala siya ako nagapang snatch or gapang hold up kaysa sinilanggit sila nakakita na kagabi langgit ko no pero tiyang isa man niya ginapakigbato man nga sa nga nagligat pati kagina ini ginamanduan ni Police Major Ramel T. Sarona ang mga operatibang i-monitor ni sila so may dala ini na which is may recovery may ara sa nga bala sa nga 45 Action Marlon pero ini ang armas na ginagamit taya sa mga operatiba
is a replica gali Action Marlon ang pangalan. Hindi Gal- matutuod. Oo. Bali paano sila Zel nadakpan? May nagreklamo sa Police Station 1 kag may naitudlo sila kung din sila muna. Yes, so ginamonitor na ni sila Action Marlon sa kapulisan, diri sa Police Station 1. Kagati, amo ni Gora padayon ang monitoring, halin dira sa ila bigin na istaran, no kung na diin ang ilang hideout, going dira sa may dalan no Suryaga, no ginasundan na ni sila sang kapulisan. So siguro natiktikan ni nila ginpundohan, kag na ano ni, gintayaan nila ang pulis, no? So napagani sabi sa mga tao sinitutuod ang armas sigali pagtanaw replika ni dito na nagnilagsanay pa ni Action Marlon do movie ganito si Police Major Sarona pa do movie kagina Boynas sila Action Zel nga way sila ging palukpan sa pulis. Yes, amo gani. Dal nga pasalamat kamo kay station na kadakop, mabuot ang mga kapulisan nato, no wala man sila gin dira kay damo ka tao kagina gin tinumpukan sila, no sa area direction na Marlon. Inang replica Action Zel, laban-laban naman ang ginagamit nila mo sa robbery hold up robbery hold up. Yes, ang kaso nila hold up kag pang-snatch in Action Marlon. Kita mo na replika, dumamo ni Sura ha, do reged. Kung ako magtanong Action Marlon, mabalaan ko gin nga ang panganan. kay tanda kaya maglantaw no. Ang imo to reged to ya, di ba? So then sila dinadakpan nga lugar Zel, dara sa may San Juan. San Juan sa Suryaga, gid Action Marlon. Kaya na sa hapon lang. Oo, kago on board pa ni sila sa ilang motorsiklo. No kay tunag nila utay pa ni gani Action Marlon, no ang na-recover diri may drugs pa nga na-recover. Na diri sa duwa ka suspect. So sa ilang posisyon, tatlo sini ka sa shay nga ginabuluban ta Action Marlon, mga 1 gram nga mayara sa their drug price nga 6,800 pesos. 5 ka live ammunition amo pa ni ginahibalo karon sang kapulisan Action Marlon kung para sa diini ang bala kay ang na-recover replika ni Action Marlon pero may dalagin sila ya bala sini nga 5 kabilog nga iya ka kalibre 45. So mo panisubong kay base suno kay Police Major Sarona base bala ko may armas gyud kung di nila tinago no mo panisubong gina-investigaran sa nga kapulisan gagati iban pa nga drug paraphernalia ang recover diri sa may suspect no. So gani Action Zel di man pwede nga ay nang tutuod nga bala na recover sa ila ibala nila sa replika, di man pwede, di ba? Correct. Kundi ibala nila niya sa tutuod yung pusil. Oo. So ako pa na ang ginahibalo subong kung nga hindi kay pamangkot ko nga gadala kani isang replika ni nga armas so sila self defense kuno para protection man sa ila nga nga mga personal na sa ila kabuhi man Action Marlon so galing kay suno naman kay Police Major Sarona nga amo ini ang ginagamit nila magpamahog bay labi na gid ang mga target ni gani nila ra lang gaduyo na nga daw may kwarta ka be nga maidali mga tigulang hindi ka mayo kadalagan mga tigulang. Ang mamalain. Say, kung ikaw karon niya nakulbaan, kung hindi ka kabalo magatanaw sinisang armas, so madala ka nang gid paghambal, dala karon declare hold up, so ihatag mo nang gid ang gamit mo. So, ang pasakaan ni sila sa kaso Action Marlon kay tiga panawagan man dire si Police Major Ramel Sarona no sa mga na-victim Action Marlon nga mag-akadto sa kapulisan kung sa diin man dira nga bahin sa nga police station dire sa may syudad sa Bacolod Action Marlon para file man ini ang kaso no ipa-record nila kung may record man kay para ang iba na lang nga mga police stations ini amalakat man di sa may police station 1 na para maangot ini kagati multiple gid nga kaso ang ila no kapag Action Marlon. So, 7 ang nagsaka sa Police Station 1 sa buong hapon sa 7 Action Cell, positively identify sila ni? Yes, Action Marlon. May nagtudloged na sila? May ara nga mga may mga gamit Action Marlon nga ara sa ila. No, pareho kagina sang helmet, maging pretended tong isa ka pulis nga nakit-an ini kay may tanda sa sulod mo. So, na-confirm nga sila galito ang nagkuha sila sa helmet Action Marlon. Na-mention mong ila sa nga family name, Pario Garcia, di ba? In Action Marlon, Lampreya Garcia. Lampreya Garcia, okay. Mag-abyan sila, kilalahi sila sa presuhan. Oo, kagina daw may naway pa sila nga duwa. Nagabasulay. Oo, kaya ba sa isaya ka hamban nilang Preya, Action Marlon,
wala saya kabalo nga init mandigali sa kapulisan Oh. o kung may binalagas man ini si Garcia. Oo. Siyang bali Garcia wala ko yapid nga cases na ano kaya daw idagdag mo pa ko ba nga ginano. Tinda si Garcia, naka-violet o kung naka-blue? Ang naka-violet amay na si Garcia. Oo. Sige. Oo, okay, pinagop na ilan sila connection Marlon, okay mapabulong tani ining si Garcia kay may bungol ni siya, no? Oo. So ti amo to kagabi, ti upda na sila suyo kuno ginako man nila nga duwa. Oo. So Na- ang Marlon Oo. ang bugos ko nga pahayag, pamatian to na ni kaya Police Major Sarona. Paano kinisa na interest ini ang duwa? Bali, asking ang tasong electorate kaya monitor sila tungkol sa mga reported nga snatching sa area sa Station 1. Din kaganihan na timingan di sila. Pagkisundan sila sa mga operatiba. Dito na gintayaan nila sa armas ang operatiba. Ang mga galautan ay kaya lalaputan gid sila diri sa may Sanuan Luzuriaga. Yes sir. So sir, ano yung mga na-recover sa mga suspectan? Bali na recover ang isa sa gun replica, 5 kabala sa caliber 45, 2 ka toter ka 3 ka paketes na may unod nga suspected siya po. Yes sir. Sir, ano yung background? Bali, yung mga suspectado sa suspect 1, drugs man ang kaso, then 2019 sila nakagawa. Numan sir. Tungan sila buwa, kaguktanay man sila di puspituhan, at sa subong niya, kaguktanay man po sila nga nadakpan. Yes sir. Yes sir. Hindi madami ko rin na sila sa tulad silda. Kaguktanay siguro sila sa dito sila nagkilalahay. Hindi naman na sila, pagbuwa nila, nag-regroup sila trade, kaguktanay sila sa pang-snacks. So, wala yung kanila, ibang activities sir. Yung may mga report yung tagang batong nga hold up. May rin na recover na ganyan nato ng armas. Pero hindi gali ituod nga armas. Plus na replica. Ang motor na po, sir, ano nila nila? Check pa nila mo ang motor nga nagigamit. Kung involved nila sa motor natin, may nakuha possibility nga ang ilagin gamit nga motor. Motor na po. Motor ang narirelisyon niya po. Ang isa lang ang Inmax color black na. Wala na na-recover. Sa mga opisina, siya na nagpadulong sir, Station 1. Damo na subong. Mga pila kami doon, sir. May pito na siguro ni Dre subong ang di subong na nga oras. So, kaya wala pa tayo ni na balita pag sa subong na balita. Sel? Madugang pagid ang pito mo kay piho ko nga damo sang monitor subong nga nagaduha-duha kag nagapati nga base kung sila na nga duha or isa sa ila na biktima sa ila. Action firing line. Action Sel? Yes, Dr. Marlon. Oo. Oo, padayon na natin. Ini ang napahayag ni Police Major Sarona. May mga garipot bandre nga may amula aligar na amula gin-monitor naman sila. Pagkagaliya, patay na nga gin. Nalaman din sila. Okay, ang matagali sir nga nadakpan din sila kay ginasundan na ini sila. Yes, ginasundan na ni sila. Anong posible ng mga may napailan ta sila sa violation sa Republic Act 10591 at Republic Act 9165. Then ang irregular filing ta na lang ang mga snatching. Yes. Wala bitaw po siya na aktukan kaganihangan ng snatch. Pinasundan talaga sila sa mga operatives natin. Sir, pagpanawagan sir sa mga iba niya na biktima niya? Baligid panawagan ta sa mga nabiktima ng na gingamit nila Inmax na motor color black na magkadto sa stations magkasaka man sa kaso against ni sa duha para at least magdamo ila kaso mabudlayan naman ni sila duha na muna sa ibang police stations magkadto sila to sa example sa area sa isa ka police stations nakaparecord sila to dito na itong insidente magkadto man na decision para sa conduct sa follow-up investigations kag ma-point na sila duha ang kapag snacks sa area sa Bacolod. Ano consider nga notoryo? Bali sa subong hindi pa man gid kay
mga illegal activities. Involvado man sila doon. Sir, pinakabuatan sa drugs? Tatlo lang to sa transaction yung estimated weight na punto 1 gram lang, tapos ang value to mga 6,800. Marlon, naman ito nga bugos nga pahayag ni Police Major Ramel Sarona, ti Best Friend Forever, gini sila action Marlon, dari subong sila nakadetain sa Bacolod City Police Station 1. Why sila nag-istorya si mo? Pa-interview? May ara action Marlon, so nakuhaan ta ni sila interview. Sige, karoon na nag-road action at patrol. Parang may bantayan ng mga ka-action ta. Yes, okay. So, Action Marlon, ang latest update tungod diri sa duha ka suspect. Ini naman si Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action firing line. Amo nang panawagan sa nga hepe sa nga police station 1 maka-action kung may nabiktima dara motor napping, car napping, robbery hold up. Kadto kamo station 1 kay ara da ining duha ka mga suspetsado sa serye sang robbery hold up, motor napping, car napping, may kaso pa sang una, may kantaran sa illegal nga droga. Naserbisuhan nilang sitensyagin na papanaog sila, pagwa nila makaksyon, himo gyapon illegal nga aktibidad. Action firing line. Yan ang mga hindera sa aton sa kaluan sang Santon Plus Cafe Mix. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion. Sa live stream sa ato sa live stream, actually sana yung dugan ng padala sa mensahe nila. Okay, nalagay na. Okay, Stephen, okay. Darita sa kay Ma'am Fares Ambeyo. Good morning, Action Marlon. Happy Monday. Regard to my CC, Mrs. Alvarez Store in Dailina, Mercado Herrera, Bustamante and Nits, Mercado Herrera. Thanks God. With love from Minnesota, USA. Araman si Stella Pahilanga Cesar, good evening. Okay, Ana Sinoro, Nora Villalon, God bless. Great kay Yvonne Boyster sa Germany, Jinky Dialagdon, Starmeyo, Minnesota, USA. Have a nice day. Virgie Olpinda, good evening, Action Marlon from Celine Homes. More power and God bless your family. Thank you. Dining Allah Miento mayong gabi. Ana Sinoro, okay, God bless. Raimundo Manangkil, mayong gabi, ka-aksyon, kamusta nga ito sa nga panahon, subong, gaulan-ulan di. Pero gaulahulaw man na. Allen Marlingko, good evening. Turs Vergara Sancho, salamat kid. Didencio na, kung hold upon ka, hatag na lang para wala gabo. Kag kung basi ano pa matabo materials na bagay, mabalik lang ina kag mabakal. Pero ang kamo isang tao, hindi gid madugtungan. Kay wala sa maligya para sugpon sa life mo. Correct. Toto tatan mo yung gabi. Evelyn Sinaon, good evening. Salamat kid. Thank you. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with
stain technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingdalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Permi gid siya kay hinablos ko siya, pero bali hindi man ko kabuli gi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basi sin ko nadala nagig kami nga may gimpamangkot pa gidaw. Nakabudlay gid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos niya. Tapos sa mga eskwela. Last time antong na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay,
pigado. Tapos, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit. Tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita. Kay, isa, blurred man ang cellphone niya. Kung ginagamit ko siya, wala sa nakulbaan ko permi, basi, hindi mo ko mandala sa tab. Siyempre kay, isang bigado na. Basta kung nandala lang ko sa tab, happy na ko. Minsan sa high school honors din. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa sadto subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama
Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpor ti ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko ti ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic ti amo na ginhalay ko sa katulod di ko mag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Ti amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo kaduan Ma'am Muna kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magkadayon ang inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng mga buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung tugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permis sang ugsaran. Educational assistance makaksyon sang DSWD, no? Sang Department of DSWD makaksyon, Department of Social Welfare and Development, dali sa Negros Occidental. May ara ini kabugusan na niya anom ini ka mga Sabado magkakson kina nagginumpisahan na ni Agosto 20, no? Tub nagligad nga Sabado Setyembre 24. Dahil sa Negros Occidental may 13,292 tanan ang mga estudyante nga nakabaton. 2,997 halin sa elementarya, 2,494 high school, 1,904 senior high school, kag 5,897 sa bahinsang college. Ang kabugusan nga nahatag 37,285 mga kaksyon. Sa pangkabugusan, no, sa pangkabugusan nga Region 6, Aklan, Capiz, Antique, Guimaras, Iloilo, ang pagkabugusan mga kaksyon 46,055 ang kanabuon sa mga estudyante nga nagbaton sa ring ayuda nga rin. 10,335 elementary pupils,
8,639 high school, 6,037 senior high school, 21,004 sa bansang college. Ang kabugusan naman nga kantidad 129 milyones 780,000 ka pesos. Damo pagid ang why makabaton kag nakapa-register online. Galing ka man tin DSWD ga ako man nga limitado lang ang ilang sri nga pundo. May angot sa mga adlaw si Attorney Rago Castillo, no? Ang Public Information Officer sa nga DSWD Western Visayas may palayag angot sa di. So this is the consolidated nga report na nahanungod sa educational assistance. Last and final payout na sang Sabado, that's September 24. Ang narilisan, a total of 7,465 amounting to 21,531,000. So kung tulukon natin, this is actually way higher than our target for September 24 because we only targeted 7,105. No? Pag dapat ang ma-release lang is 19 million. However, ginkonsiderasan DSWD atong mga schedule earlier sang September. Atong mga nakaschedule sa September 10, September 17, September 3. Tungod wala sila nakakanto sa ilang schedule. Hence, ang narilisan, naglapaw at 7,465 and we had to augment from our regular fund. Ang total na na-release sa educational assistance is 129,780,000 para sa 46,055 ka mga estudyante. Ang breakdown sina, ang ara sa elementarya 10,375, ang ara sa high school 8,639, ang ara sa senior high school 6,037, kagang ara sa kolehiyo 21,004. Ang breakdown per province naman for Aklan, that's 4,872 ka beneficiaries amounting to 12.5 million. For Antique, 4,983 ka beneficiaries amounting to 13.9 million. Ang sa Capiz, 5,277, that's amounting to 14.4 million. Ang sa Guimaras, 2,632, amounting to 6.1 million. Ang sa Iloilo City, 3,837, amounting to 11.4 million. Ang sa Iloilo Province, 11,162 ka beneficiaries amounting to 33.8 million. Then, sa Bacolod City, 3,553 ka beneficiaries amounting to 9.3 million. Negros Occidental, 9,739 ka beneficiaries amounting to 27.9 million. So, ang pinaka-total tanan, 46,055 ka beneficiaryo ang nalabutan sang pondo, and that's amounting to 129,780,000. So sa mga kauturan natin nga nagapamangkot kung ina bala ang last kag final nga payout, yes, amo na ina ang last kag final nga payout and assessment for educational assistance. Ang mga nagapamangkot naman, paano kung nag-register man kami pero wala kami na set na nasandan sang text, wala kami nasendan sang email, no? Ano ang matabo sa amon. So, bisan ano pa kagusto namon sa DSWD Field Office 6 nga mahatagan kamo sang bulig mga kauturan. Pero, ang nalabutan ng sang pondo, amo lang ni ang 46,055 ka mga estudyante. So, wala na gid sang fund nga nabilin. Kay ang fund sa AIX para na lang sa medical, kag para na lang sa burial assistance. No? Unless may idagdag ya ang DSWD Central Office. Pero sa subong, wala sila may gindagdag. And sa subong, mismo sila sa DSWD Central Office nagpabutsyag na nga limitado ang pondo
kaga only 400,000 kamay estudyante ang matagan nila, and diri sa aton is 46,055 na ang nahatagan. So, bisan gusto pa namon nga makahatag, no? Pero wala din gid sang fund. So, we hope nga maintindihan ina sa aton nga mga kauturan. Madamo ko salamat sa inyo nga paghamo. Action Firing Line. Amanang tingog sang Public Information Officer sang DSWD Western Visayas, Attorney May Rago Castillo. Action Radio City Hall Report. Tinuan taray ang detalye naman sa mga balita gikan sa Bacolod City Hall, sa Bacolod City Government Center. Ang bitaw magapanagtag sa flyers angos sa traffic plan ngay patuman sa maskara antes para man aprobahan sang SP. Isa ka kompanya nagapangabay sang exemption sa truck ban, oy nga mangabay sa exemption ban kag ano ini nga kompanya. Sa balita, action dahil may gabi, please kamin. Dapat lang kadlaw na bilin antes ng Mascara Festival pero wala pa yasang approve nga traffic plan para sa kahiwatan nga naprobahan sang City Council. Last week gid lamang nga gin-submit no sang bitaw sa opisina ni Councilor Alvictor Espino, chairman sang Committee on Transportation, bilang kabahin sang proseso. According kay Councilor Espino, subong pa siya nga semana makapatigayon sang public hearing kagatunan pa sang sangguniang panglungsod aksyon Marlon. Kamateton si Councilor Alvictor Espino. Well, actually, ang Mascarata is a week away bago lang ko kabaton sang rerouting plan sang bitaw. So it has to undergo the process. Bitaw. Ang UHOM mayara sila mga road closures. Well, we have to subject it to hearings to pagtuon sa sanggunian panglungsod. Action Mar, nabatian ang tinog ni Councilor Espino. Sabahin din ni Bitaw Head Police Major John G. Liba, bisan wala pa maprobahan sang City Council ang proposal no nga traffic plan na magapanagplag na sila Action Marlon sang flyers para ma-inform ahead ang aton sining mga motorista regarding sa plano especially nga mera sa mga road closures nga ipatuman sa sining kahiwatan sa Bacolod Public Plaza. Sa report naton previously nga from 3 p.m. hasta 6 a.m. the next day magasira-dira ang dalan para sa mga kioskong no na mag-operate sa amo nga mga tinion action na Marlon. Ginpahayag ni Liba ang kinasangaga nagsapol man sila sa Bacolod Home Foundation kaupo ng City Engineers Office sa ibang pagiging involved sa sining kahiwatan. So ginapaabot ng action Marlon possibly mayroon sang special session nga patigayunon sa Webes nga adlaw para maprobahan sang SP ining proposal nga traffic plan. Pamatin naton si Police Major John G. Liba. As of now, wala pa kay kabalo man nga daw on travel, wala nga ton mga konsyal, especially si Councilor Al. So ang tentative na maabot sila guro, I think buwas or I don't know kung sa Webes. So wala pa schedule for public hearing, sir? After daw, sunod sa amon kagina meeting mo kami dasang with Mascara Foundation tapos mga ibang nga mga involved na departments sa CEO or City Engineers Office. Nag-follow up to kada isa so ang main charge to sa mga follow up si Attorney Martigo. So according sa iya daw mas special session sila for that purpose sa Huwebes. Bali ang traffic plan lang gid ang agenda nila, sir, sa Thursday. Ay may harap pa to ibang yung mga upod like sa ilang concern ni Mascara Foundation nga I think do ilang EO. And then may iban pa to ng mga concern. So isa gid ang Police Major John G. Liba ang pamuno sang bitaw so mo na siya ang naton ang special session para aprobahan ang traffic plan kung bala mayroon sa mga changes sa mga proposal sa Bacolod Traffic Authority Office. Samtang tinanik lang nga si Mana may pasulod man nga agenda sa session sang SP hangot sa pagpangabaysing sa kompanya nga Silver Dragon na pamihimo i-exempt sa Action Marlon sa truck ban nga ginapatuman diri sa may syudad sang Bacolod. So sabayan diri sang bitaw ginpahayag ni Sir Liba nga gin-confirm gid man niya nga mayra sang request no nga i-exempt sa truck ban ang sambit nga kompanya pero according siya i-deliberate pa ni sang City Council kag hibaloon kung ano ang kabangdanan aksyon na Marlon. Pero isa sa mga requirement para ma-exempt sa truck ban according siya ang letter of intent kag state kung ano ang rason
kon nga aluyag nila nga magpa-exempt sa sining ginapatuman base man sa City Ordinance 542 o kuning truck ban. According kay Sir Liba, exempted lamang automatic sa truck ban ang mga trucking sang gobyerno kag sa tion sang emergency action Marlon. Rason nga nagklaro siya nga so far wala pa sang company nga exempted sining ginapatuman nga truck ban. Balikan naton si Police Major John J. Liba. Bali may iba yung mga company nga ginissuean gid man sir sang exemption, sir. Well, sa truck ban lang alone na wala pa ta naka-receive no so far so kung no wala pa kita may na-receive nga approve na exemption except as far as nabalanta ang Silver Dragon I think daw ongoing or na ilang papers no gin-endorse naman to they are requesting for exemption. Pero aside sina wala naman kung may balang nga mayara pag-apply. Pero wala pa na siya, sir, na-approve? Wala pa, never pa. Kay balihan mo na, dungan man na natin tani, na-expect last week, pero wala maingagaw guro sa papasulod. Ano ka na usually, sir, ang rason kung nga nagapangayon sa exemption sa truck ban, sir? Well, amo na gani, no, kay mayara na siya nga requirements on how to apply for exemption. So, ara na sa later mo kung anong exemption mo. Ang atong gina-exempt lang gid sa mga situation nga kinanglan na sila nga wala sila choice or alas laga base sa aton base sa medyo hindi pwede agyan bala or wala sila option bari iban. So mo na gani gina-state na nila dapat sa ilang letter of intent na kung nga why nga kinanglan nila i-exempt. That's why i-deliberate pa na siya. Action Marlon, ang tiyanadugang pagpahayag ni Police Major John Liba ang pamuno sang bita. According sa Yati, bisan Mascara Festival strictly enforce sa gihapon sang bitaw ining truck ban, especially dito sa may dalan circumferential sa Dinti, Malabyan, ang isa sa mga festival site na Bacolod City Government Center. Mga update, kabalita gikan sa Bacolod City Hall. Ang ka-action niyo, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Yan ang kabahin dala sa aton sa kaluan sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa. Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingdalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PIDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad.
Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako magulang. Siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa Ang inyo? permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami kung kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot lagi daw. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana, ano nang nauya, ako magulang. Siyempre, pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dahil permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa nakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo biskan pigado lang ka mo ka hindi nyo git pag underestimate ang inyong WhatsApp nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga magulig sa inyo.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa santo pa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpor ti ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige Firing line. September 26, 2020 tong edisyon sa nga inyo sa nga panatunturan Action Firing Line
Nagatakop naman na temporaryo sa kalang sa gihapon sa katusan nga mga aksyon na unit reporters sabay sa News and Action and Defensor. There is a technical control action Henry Spolgar with action Elway Dutilios. Ako naman, action Marlon Hinovaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.